Kung ang kasuguan nagasugo, ang mayong balita naman nagasaan. Sa English, if the law commands, the gospel promises. Ang pagtuon sa bunga, simanal nga pag-usisa, pag-review, pagtalakay, o kon pag-sit-in sa atong nga leksyon sa eskwela sa Bitika. Dinigin nadala sa inyo sa Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Isa ini kahiligay nun o kon Ilonggo nga version sa atong weekly Sabbath School lesson nga gina-translate sa madamo nga mga lingwahe sa bilog nga kalibutan. Kabay pa ang Diyos magapakamayo sa aton nga pagtuon sa sining aton nga episode sa sining nga semana. Ako, si Pastor Luisito Tumadong, inyo masunsun nga host sa sining programang Pagtuon sa Buwan. Ari ang aton mga batikan, mga manami, kag mga madalom, nga mga punto nga aton na eksperyensyan karon. Ang ako nuna pakilala sa inyo si Sir John Lloyd Coro, graduate siya diri sa CPAC. Siya ang aton nga mga tatay sa aton mga kabataan nga nag-star sa dormitory, mga kauturan ng boys dormitory na ginatawag Daniel House, mga kauturan. Kag nagabulig man siya sa aton nga School of Theology, mga kauturan. Yes, Sir John Lloyd. Mayong adlaw sir. Pastor Samado, Pastor Carado, may ngapon, ng adlaw, kag sa aton man nga nagapadayon nga mga kauturan, mga kaabiyanan, kapag laom nga nagasubaybay, kag nagapamati, nagkatanaw sa isang aton nga programa. Akon makamu ginatamyaw may adlaw sa tanan. Yeah, si Sir John Lloyd gali mga kauturan. Siya ang aton nga associate pastor sa aton nga simbahan dire sa college. Ang ikaduha na kong pakilala, mga kauturan, siya ang aton nga dean sa School of Theology. Kanami mga kauturan graduate sa saya, sa iyang Doctor of Missiology, mga kauturan. Kag madamo gid sa aton makita, madakpan halin sa iyang mga bibig, mga kauturan. Wala sang iban si Dr. o kon Pastor Rafael Carado, originally from North Cotabato, Ilonggo mga speaking, mga kauturan. Diri na sila dugay nagapuyo, diri nagtilataw ilang mga kabataan, kag mga kauturan, nakasali kita nga ngiyay nilunggo, tama na gid kalig-on, mga kauturan. Doc Rafi, mayong adlaw sa iyo. Mayong adlaw man, kag sa tanan naton nga mga tigpalamati, Dok, medyo na mingawan ako sa dugay-dugay ko nakabalik no sa aton nga programa. Kabay pa ang aton pagtuon subong, isa na naman kababungahon para sa aton nga mga kauturan subong adlaw. Yes. Doc, sorry lang gid. I know you are busy, but I promise nga pirmi ka gid na akong invite ron because kan ma-miss nato ang mga punto ni Doc Carado, mga kauturan. Yes. Sa hindi pa, ato na i-remind ka mo, mga kauturan, ngara kita sa Key 5 News FM. Nabatian sa bilog ng Western Visayas, sa Panay, sa Iloilo, sa Aklan, sa Antique, sa Capiz, sa Guimaras, diri sa Negros Occidental, bisan pa, mga kauturan, dito sa Southern Mindanao, kag sa Facebook sa Key 5 News FM. Nababatian sa bilog na kalibutan. Ato ni Dukong, ato mga ulo, mga kauturan, sa siningation. Iyari kami nagapalapit sa imo. Una best, nagkakilala sa imo pagka-Diyos. Kabay pa, nga imo kami karon buligan nga ang pinakamanami amon gid makita, mga kauturan, kag amon mabalon sa adlaw nga inugpaway sa amon nga pagtudlo sa amon mga klase sa amon mga simba. Salamat gid nga ikaupod namon sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Amen. Yes, Sir Jandy, ang aton sadsaran nga teksto. Mga abyan, mga kauturan, ang aton sadsaran nga teksto makita sa mga salmo
119 mga bersikulo 93 kag 94. Naghambal diri, hindi ako nga mas malipat sang imo mga sugo, kay sa ila ginbuhi mo ako. Imo ako luwasa ako, kay ginpangita ko ang imo mga sugo. Yes, and that's correct. Ang aton nga leksyon 9 para sa Mayo 23 to Mayo 30. Sin, the Gospel, and the Law. Mga kauturan, relax kay nami ang aton nga pagtun-an karon may tungod sang sala ang mayong balita kag ang kasugan ang relasyon sini nila mga kauturan. Yes daw, ano ang aton ginapaabot sa sini nga semana? So mga kauturan, ang aton tun-an about sa may tungod ini sa sala, no? Kag ang relasyon sang sala sang kasuguan kag sang gospel, mayong balita, ebanghelyo, no? Kag kung ano ang resulta sang ano ka seryoso ang sala nga nagkinahanglan man sang seryoso nga sabat sa Ginoo. Yes, and that's it. You mentioned about seryoso. Kaya ang paghatag sa Ginoo sa iya kasuguan, seryoso to. Kaya gid kamot mismo nagsulat. Oh, nati kadamo sa mga tao subong tungod sang kasing ano ni sang kasuguan tanawa damo kita kasalanan. It should be tani nga gospel lang. Yeah, we will be Seryoso kay ang sala amo ni ang obstruction sumala sa tong leksyon sa relasyon naton sa kay Kristo. Yeah, ang sala, obstruction. Yes, Sir John D. Lloyd. Ano pa? Dari mga kauturan no aton makita sa nga lesson nga kung anong rason nga ginhatag sang Ginoo ang iya nga kasuguan kag kung ano bala ang laway nga maidulot sa aton sang sala kag aton gid ang makita ang mga consequences sini kay maiban nga mga katawhan mga kauturan gigapati nga ang sala part of life na kay as tao as we are, as human as we are, makasala gid kuno. So normal na gid kuno yun sa aton. Tinuod ba mga abya? Yeah, and that's correct. We will accept, take for granted nga ang sala part na sa atong life. Pero hindi lang kita magduel dira. Yeah, because there is still hope. There is still some antidote kag bulong sa ina nga sitwasyon. Yes, distraction and temptation. Yeah. Doc, ano ni ang mga punto nga aton makuha? Kaya this is speaking about Samson. Yeah. So ang aton leksyon no nagsugod ini sa ginatawag nga ginhalinan gid sang sala, the great controversy story pala. Nga amo ini ang nagsugod dito sa langit, no? Taliwala kay kay sumala sa bugna, taliwala kay Michael kag ang dragon. Kag of course bot ko singanon una no nga ang aton leksyon nagambal nga ang kasuguan ginhatag. Pero actually mga kauturan gusto ko anay i-establish ini nga premise dok nga ang kasuguan ara na naga-exist na siya daan bago inigin sulat sa bato. Yeah. Kay hindi ma-define ang sala kung waay pa ang kasuguan. Kay ang kasuguan sumala pa amo ini ang ang sala amo ini ang pagsupak sang kasuguan. Kag in relation sa kay Samson no, si Samson gipili sang Dios kung sa ano pa Dios na ang nagporma sa iya halin sa tiyan pa lang Dios na ang nag-design nga tani isa siya ka manog isa sa mga judges actually manog hukom kag perpekto tani ang iyang design kay muna kusgan siya kayo pero sumala pa sa istorya nga halos ginhimo ni Satanas ang iya mahimo nga ma-distract ang plano sa Dios sa kinabuhi ni Samson. So amo ini ang ginahimo sang sala sa kabuhi sang tao. Gina-try niya palayo sa Ginoo ang gipili sang Dios para maghimo sa iya bulhaton. And that's correct. Kundi ito nga
ikaw ginpili, dito nagapakatutom ka, dito pagid. Yes. Si Samson, God has a purpose for him because he would be saving the nation Israel. Kay mangin judge siya, mangin leader siya. Pero nakabalo kita sa istorya ni Samson. Wala yan, even though nakaimo man siya, but it should not have been. Hindi kita ni amuna ang iyang loopholes ka mga shortcomings kung wala lang siya nagpedalom sa tentasyon kag sa mga direksyon ni Sir John Dillard. Pastor, no, nga abyan, may luyag lang ko i-dugtong sa great controversy bala nga ining great controversy gali mga kautoran, no, hindi lang diri makita sa aton kalibutan. Hambal ni Pastor Carado, naghalin sa perpekto nga lugar nga amo ang langit. Kag ang cosmic conflict ini mga kautoran kay tungod nga bilugid nga universo affected sini nga great controversy. Pero aton makita nga sa aton kabuhi manutisar man naton ini nga great controversy. In fact mga kautoran, biskan sa mga butang nga daw mahambal naton nga daw hindi sala. Inabalang mga butang nga magakonsume sa aton mga oras nga mabisi kita. It can be our work, it can be our time scrolling on social media, sa aton nga pag-shopping, sa aton nga paghampang, or kis ang mga kautoran sa aton nga pagkaon. Ini nga mga butang posible nga makakuha sang panahon nga imbis para tani sa Ginoo. And that's correct. That's correct. You see, So, yeah, meaning, Dok, ang yawa, bisan hasta subong halin sa panahon ni Samson, halin sa sinugdanan, hasta subong, way gid sa gabak, slide. Wala gid siya. Sa iyang Padayon gid siya, no? Ang iyang mission, amo ang pagpalayo sa tao, halin sa relasyon sa tao sa Dios. Sa Ginoo. Kay sa langit, close ang relationship ni Satanas sa Ginoo, pero tungod sa sala, na palayo siya. Si Adan kag si Eva, amuman. Si Samson, amuman. Amuman kita karon sumala pa sa atong leksyon. there's nothing new. There's nothing new. Kay ang gusto gid sang yawa nga ipalayo ta kag kabalo siya sang weakness ta. Kag siling sa atong leksyon, ang sayop ni Samson kuno nga ang nadala siya sa mga temptasyon kay nagsalig lang siya sa iya nga kusog, no? And that's correct. Kag Dako ginang iya nga pagpati sa amo man ta kung kaysa once gani nga madula ang pagsalig ta kay Kristo, may aragid siya nga pitfalls ang aton naman nga pagsalig kag relasyon dira sa Ginoo. Once gani nga magdako ang aton nga pagsalig sa aton kaugalingon, nagagamay ang aton pagsalig sa Ginoo. And that's the more that we distrust, humble ourselves, the more nga nagadako ang aton nga pagsalig sa Ginoo. Balik ko sa imo, Sir John Deloyd. Strongholds in my relationship with God. May mga example diri, ano ang mga punto diri? Damo di nga mga teksto, mga abyan, no, nga mga nami nga mga teksto. Example diri sa gihambal ni Apostle Paul ngadto sa church sang Corinto, hambal niya, therefore let him who thinks he stands. Ino ba lang nagahunhon na kita nga gatindog kita or taas na kita base gali nga mahulog kita mga kautoran. That's correct. Like Samson, ang iya nga self-reliance amo ang nagpahulog sa iya. Dari mga kautoran, may araw namian nga teksto, makita sa Mateo 5, versikulo 44. Hambal dari sa English mga kautoran. But I say to you, love your enemies, bless those who curse you, do good to those who hate you, and pray for those who spitefully use you and persecute you. Mga kautoran, makita na akong dari ang ginhambal ni Ginoong Hesus nga contrary to things. Hambal niya, palanggaon ang imo nga kontra, i-bless ang naga-curse sa imo, kag paghimo sing maayo sa tao nga naakig sa imo, kag pangamuyuan mo atong tao nga gina-persecute ka. Grabe ang ginawa, no? Mga abyan, may time gid nga maakig kita sa atong isig katao. Inagali nga tion mga kautoran kung maakig kita sa isa katao, ina nga time mahimo nga babag sa aton nga pagpalapit dira kay Kristo. So delikado gali mga kautoran nga maakig kita sa isig katao nato. And that's correct.
ibaya ilain niya ang perspective kag ang pagtulunan sa Ginoo kumpara sa kalibutan. Kaya ang kalibutan niya eye to an eye, and then teeth to a teeth, and so forth and on. Amo na ya, pero ang Ginoo ya, pray for your enemies. Love those who curse you. And then, just remain to be humble, and then you don't judge others. Yes, Doc Raf. As transition, gindulong kita sang author, no, halin sa kusog sang sala. Yes. Kag kusog sang pagtuo nga pwede i-share kag makuha naton pinaagi sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Kay faith comes by hearing and hearing the word of God. Yes. Amo na nga diri sa Lunes, amo na ning mga series of text nga ginatag niya. Pastor, ano ang ilunggos ang strongholds? Mga Stronghold ang kalaptan kalaptan bala. Kalaptan, no? Di ari diri enumerate actually, no? Una ang self-reliance, kanang magsalig ka sa imong kaugalingon. Yes. Gina. Ikaduha ang hambal diri kanang pride, gisumarize ko ni sa isa ka word pride ina maghambal ka nga maayo pa ko kay sa iban. Yes. Muna balaw. Stop telling others kuno nga mas maayo ka sa iban sa kay iban. sigurado padulong na siya sa distraction. Sunod, last. Amo ni ang isa sa amo ni nakabiktima kay Samson. Nakabiktima kay Samson. Magambal ta pride, anger, ano naman anger ang sunod sini anger eh. Okay. So amo ni ang tao biktima sini ti aton makita mga kauturan ang aton nga nasyon subong, no? Grabe. Kung aton mabalaan ang aton nga kalibutan subong daw hindi maintindihan. Hindi maintindihan. Pero ini tanan nagapakita sang strongholds ano to? Kalaptan ang imo ginasaligan. Oo, sang aton nga kaugalingon nga sa diin may ara kita danger nga madala kita sa pagpakasala bala kung amuna ang aton padakuon sa aton nga kaugalingon. Yes, and that's correct. Ang isa pa gid nga ako nakita diri nga punto lang pero kay Samson. Ginahambalan siya pero gapati gid siya nga pan siya. Kusgan siya pero ang kadamo sang nagambal nga si Samson kusog sa ibabaw but below the belt dira naman ang iya weakness na di amo na kung sa may kita may amo man na nga we think we are strong but on the other side kadako gali sa aton weakness. We don't have much time sa pagdwell sa aton nga Monday, Tuesday, Doc Raf, the law ano ni siya naman ang punto diri nga kanami nga isa siya kasalaming, isa siya ka-eyeglass. Ano ang buot silingon sini? So hindi ko pa mahambal ang law, no? Balik ko anay bala sa Yes. ipundar ko anay kadali, no? Nga ang tao matingala siya nga pwede ko man tapnan ang tanan nga alagyan sang sala. Mata ko, di ba? Ang mata, di ba? Siling sa aton leksyon, kung pwede na lang doon ang kamot, o ang taon ng mata para hindi ka makasala bala. So kung mag-amuna, may imagine ko ang tao daw, hindi ko makumpol ang tao, mabulag ang tao, ang dila niya, bimaunton, para lang hindi makasala. Pero hindi na mo ang solusyon eh. Yes. Hindi na mo ang solusyon sa Biblia eh. Ang kasuguan na karon, amo na ni siya ang nagahatag sa aton explanation. Kung ano gid bala ang sala. Kag kung ano ang nahimo ta nga mga butang nga sa diin nagpahilayo sa aton sa Ginoo. Amo ni daw mirror o siling padali daw eyeglasses nga sa diin makita naton ang kung ano kita, no? Kaya ang tao amo na siling bala ang tao matingala nga ginatry ko man ang tanan pero nga ang amo lang ko ni gyapon nga madala lang ko gyapon. By looking at the law, pinagi sa pagtanaw sa law, kasaguan, maintindihan mo kung nga tungod kay ang rason sa aton nga by Biblia, ginpapalayo ka sang sala
sa Ginoo pinaagi sa pagsupak sa kasuguan. Yes, and that's correct. Ang before na ako niyatag sa mo, Sir John Durant, ang ako na nakita sa Doc Rap, nga ang kasuguan bala, ang kasuguan hindi makaluwas. Oh yes. Hindi makabulig sa aton. Hindi maka-forgive, hindi makapasaylo. Ang kasuguan, the more we see the law, the more we see ourselves as wretched. Nga daw makaluluoy. Kaya we cannot meet the standard. Or at least, hindi lang kita nga dra lang. Because there is something that that will help us in our wretchedness. Ang aton pagka-abo, pagkalunang sa tubangan sa Ginoo. Pastor, no, mga abyan, ang sala gidagali amo ang paglapas sa kasuguan sa Ginoo. Kag aton makita nga nakasala kita tungod sa kasuguan. Mga kauturan, balikan ko to ang punto ni Pastor Carado, no, nga ang kasuguan gali ara na sa langit before pa nga nag-abot ang kasuguan. Naging mga sulat sa Panginoon. In fact, mga kauturan, ang Ten Commandments amo ang expression sang prinsipyo sang kasuguan sang And character of God. character of God. Yes. And that's, yes, Doc, you have some more. Tungod kay ini reflection sa sang character of God, meaning to say, kung ang Ginoo balaan, ang kasuguan balaan. Kung ang Ginoo putli, ang kasuguan putli. Meaning to say, pinaagi sa paglantaw naton sa kasuguan. Dira naton makita nga hindi ta angayan, no? Sa atubangan sa Ginoo. Hindi tatakos. Hindi kita takos, nami nga Ilonggo. Hindi kita takos sa atubang sa Ginoo. Tungod kay nakita ta nga daw kalayo man sa aton nga ginahimo kung i-base na naton sa kasuguan. Yes. Correct. Ang mga klaro nga kasuguan siguro do okay lang. For example, hindi ka magpatay daw. Makambal ta balaan ko ni. Ay makugapatay. Oh. Pero kung i-detail nimo ang mga kasuguan, hindi lang patay nga literal ang kasuguan. Sumala sa so, ang pag-hate nimo sa imo isig katao patay na. is somewhat like against siya sa karakter sa Diyos. Ti subungan ni kalisod gid bala mga utot no bisa maglantaw ka lang balita. Daw ga init ang ulo mo, apil init ulo mo sa kalaban sa kung may political alliance ka o kung diin ka mo may political ga init man ang ulo mo. So hindi kung sa kwan pa do kalayo lang gid sa aton nga kinaiya. Labi na kung aton i-detail ang paglantaw sa kasuguan. Amo na siya, Pastor. Kag sa sumala sa imong gihambal kagaina, hindi actually ang kasuguan. Amo na ang mag-ayo sa aton. No? Kita ta may sayop ta. Kita ta nga may mali. Here comes solution. Yeah. Hindi ang kasuguan. Hindi ang kasuguan. Because the law cannot help us. Yes. It will just point us. Nga kita makasasala. You are wretched, you are helpless. Yeah. Now, sa ato nga Wednesday, yeah, the law and the gospel. Balik ko sa imo daw. Before na kung ihatag ang gospel, gusto ko intindihon nga ang sala, mga kauturan, hindi lang ang paglapas ng sugo. Although may ara nga teksto, damo isyu na sa church nga ang only definition of sin ang paglapas sa sugo. Pero ang sala duha ka klase. Ang sala amo ang separation from God. Pag-separate halin sa Ginoo. Sa Ginoo. Ang resulta sina lapas sugo. No? Sa aton pa kung lapas lang sang sugo, pastor, pwede nga ang solusyon ikip ko ang sugo. Di ba sa logic? Pero kinahanglan duha ang definition eh. Pagpalayo, sin as a separation from God, pagpalayo sa Ginoo. And then ang resulta lapas sugo. So karon kay naglapas na ko sang sugo, ang solusyon amo ang pagbalik kay Jesus Christ. Nga mo ang solusyon sang paglapas kay ang resulta sang pagpalayo lapas sugo. Sa aton pa ang himuon ko magpalapit ako para ang resulta niya
tuman sugo. Tugan sugo. And that's it. Oo. That's correct. So, ang pagtuman sang sugo, ini tungod sa na-restored na kun nga relasyon dira sa Ginoo. Pinaagi sini ang pagsunod ko sa kasuguan, okay, nga nagdulong sa akon sa kasuguan, nga nagdulong sa akon kay Kristo nga mo ang solusyon sang kasuguan, hindi pinaagi sa akon kaugalingon nga bulok binuhatan. Binawatan. Apan ini pinaagi sa gospel o kun sa grasya nga gihatag ni Kristo. Hindi sa atong kaugalingon, sa Ilonggo pa, hindi sa atong kaugalingon paghimudos. Our struggle. Lipat, Hindi. hindi na ko nakabalo. Himodos. Himudos. Yes. Struggle. Grabe ang term. Aton nga, the way we do self. Yes, Is himudos. Yes, Sergeant Day. Mga kautoran ng mga abyano, may nakita ko dito sa aton lesson, kay ang aton Ginoo gugma siya. So, therefore mga kautoran, kay ang aton Ginoo gugma man, ang iya nga kasuguan gugma man. In fact, love is the fulfillment of the law. Kag damo nga tawo, mga pastors, nga iban mga kautoran, mga aton mga amigo naghambal nga ining law kag gospel nagabatok sila kuno. Kontrahanay. Pero hindi mga kautoran in the Bible sense, because God is love, the law is love, and the gospel is also Love. love. So mga kautoran, kung aton palanggaon ang Ginoo, kung palangga ta ang Ginoo, aton tumanon ang iyang mga kasuguan. Kay tungod sa aton pagkalinuwas, sa aton nga grasya nga nabaton kay Ginoong Hesus, amo na ang magadulong sa aton nga magtuman kita sa iyang kasuguan. Kag isa pa mga kautoran, kung kita nagapalangga sa aton Ginoo, aton tulokon ang iya nga gimbuhat dito sa cross. Ang pagsalbar niya sa aton sa kamatayon. Yeah. Doc, before ako nabalik sa iyo. Yes. Ang standards ng law, ng kasuguan, hindi mo yan mabuhinan mo. It remains right there. The fact na it was written in the stone, perminti na yan. Amen. So, hindi na ito niya masilinga, Lord, pwede mo buhin-buhinan ina para nga malabot ko. O pwede mo nga i-lower kamay Yes. para nga matuman ko. No. The standard of the law remains. Yes. Yeah. But the thing is that we have to meet the standard. Pero hindi natin makimano ni. That's why the gospel comes in. Amo na siya ang pagpalansang ni Kristo sa cross. Because Christ will fulfill the law. Siya ang makabulig sa ato. So through His sacrifices, sa iyang pagpakamatay sa cross, we meet the standard, the demands of the law. Yes, Doc. Demand of the law. Yeah. Tinadumduman ko ang sanctuary. Nga ang kasuguan ara sa most holy place. Yes. Nga ang Ten Commandments bala Yeah. nakasulod sa Ark of the Covenant. Covenant. Nga dito. Kag nga ginadala ang dugo dito. Gani. Oh, Nahalin yes. sa gawas bala. Wow, kanami sinang punto. Ang akon kapag hambal mo pala pastor demand of the law. Kay ang isa sa mga works ng law actually is to demand our blood. Kaya because transgression of the law means death. Meaning, kamatayon. And that is death penalty. Seryoso. Death Seryoso. penalty. Yes. Meaning, ginademand niya ang blood. Every day. Once makasalata, every day, ginademand niya ang blood. Therefore, ang gospel amo ang solusyon. Ang dugo Ni Kristo. dito sa sanctuary, ang dugo amo ang solusyon nga matabunan ang demand sang kasuguan. Yes. Nga ginawisik mo sa babaw wala Masatisfy ang sa demand. mercy seat nga nagatabon sang Ten Commandments nga ang ginawisik dito tungod kay ang kasuguan nagademand sang blood. Pinaagi sang pagwisik matabunan masatisfy ang demand sang blood. Maluwas ta kag makaangkon ta sang kaluwasan kabuhi kay halin sa aton nga pagpakasala. Yeah. Doc, akong dugangan, ang dugo is life. Yes, dugo is life. Kada kita tas ang dugo, mingidlis na kayo because that's life. Kita ta dugo sa dalan, that's life. Tiyan mo na, ang demands ng law is life. Yes. And then that life is the life of Christ. Ngagin, Ginula. kita tanin na mo. Oo, kita tanin na. Atong tanin na dugo mo. But to make it easier for all of us,
Iti ang Ginoo wala pinilian niya. Kay kung ato na niya, selective lang Ato lang niya ang gusto nga maghatag sa ilang dugo. But Christ did it for us because that's for everybody. And that's the gospel. The gospel is non-selective. Bata tigulang tambok maniwang dato dunahan. Yes, it's for everybody and that's the gospel. And lastly, without the law, kung waay ang kasuguan, hindi mag-abot ang tao kay Kristo. Yeah. What I mean, kay ang kasuguan sumala pa ni Pablo, amo ang nagadala sa tao, gatudlo sa tao sa kay Kristo. Muna ang ginhambal nga Christ is the end of the law. The law. Kaya nga, once idulong na sang kasuguan ang isa ka makasasala kay Kristo, mawala na ang condemning power of the law. Because that person is united again with Christ. The law becomes helpless. Yes. And that's the point. Kadimanda siya. Pero once ara na si Kristo, ara ng dugo niya, the law will surrender. So, amo nang beauty sang law ang The nagastan. gospel. Hindi pwede, siling mo kayo na, hindi pwede Mag-away, bulagon. di bulagon. Daw mag-asawa. Mag-asawa sila. Wala na ubos na itong panahon. Ay, wala oras. Yeah, but grabe ka, damo pa. Knowing and doing, and then Sir John Deloyd, imo na yung closing tape. Ang akon diri ipunto no ang Juan 17:3 no, ang hambal diri nga amo ni ang kabuhi nga wala katapusan nga kita aton hibaluon ang aton nga Dios, the only true God, and Jesus Christ whom you have sent. Ako nakita diri nga punto mga kauturan kung aton gali nga balon ang aton Ginoo kag ang aton nga manluluwas nga amo si Kristo, makaagum kita gali sing kinabuhi nga wala katapusan. So mga abyan no, ang akon sini nga pagpangabay sa aton nga mga kauturan nga nagapadayon nga nagasubaybay sini. Ang sala gid man gali delikado man gid makahimo sa aton nga mahulog kita, mapalayo kita sa aton nga Ginoo. Pero ang kanami lang ang aton Ginoo naghatag sing solusyon. Amo gid ina mga kauturan ang pinakanami nga balita nga si Kristo nagpakatao, nagpakamatay para sa aton nga mga makasala. Para nga imbis kita ang mapatay, si Kristo ang nagpakamatay. Yes. Nga imbis siya ang mabuhi, nga kinabuhi nga wala katapusan, pinaagi sa iya, makatagamtam man kita, pinaagi sa iya, sing kinabuhi nga wala sing katapusan. Doc Raff. Hindi ang tanan nga sila Ginoo makasulod sa gingarian sa mga Yep. sumala sa Mateo 7:21. Pero ang nagahimo lamang sa kabubuton sang Amay. Sa title pa lang, Knowing and Doing, parehas sa law and gospel, inseparable man ni sila. Yes. Hindi pwede nga nakabalo ka nga wala mo ginimo. Kay kung nakabalo ka nga wala mo ginimo, Pero against sala gyapon. nabalaan lang, Wala lang. Di ba? Nothing. Hindi pwede nga himuon mo nga way nakabalo, way kakabalo. Amo na nga kinanglan sabay gining duha, Yeah. no? Hindi gid pwede pan mawala daw gospel kag law man siya. Yes. Damo sa mga tao nga nakahibalo pero wala gahimo. Akon nga tatay, yampro ko gid, sorry lang gid. Akon tatay hindi ka manigarilyo ha, kay hindi namin, pero siya ga panigarilyo. Amak man na. Damo sa mga tao nga nga kahibalo nga hindi maayo. Ara na gid sa pakiti nga it will kill. Yet baklon gyapon because there is smoking is dangerous to your health. To your health. Siguro gyapon. Kung siguro gyapon na despite nga it has been proven and tested, had been said several times, yet ang tao makan. Tiyan mo na siya nga ang kasuguan is the same. Ang pagsunod naton sa Ginoo is still the same. Iba ang knowing God than doing the gospel. Even though nga hindi sila separado, pero kung isa lang, wala gid pulos. Wala gyapon pulos. You have some more, Doc, last take nimo. Sa aton leksyon, no, mga kauturan, subong simana, kita nagapasalamat
ang mahambal ko lang nga sa gihapon ang sala misteryoso nga nagkinanglan sang misteryoso man nga maluluwas. Yeah. Kag pinagi sa aton pagtuo nga naga buhat kada adlaw pwede naton malikayan ang pagpakasala. Yeah. Ang standarte sa langit hindi pwede mabuhinan. That's why si Kristo nagkari kay hindi naton malabot ang langit. Siya mo ang nagpanaog diri agud to nga dalon kita niya sa langit. And that's the point. By ourselves we cannot go to heaven. Yes. Yes. Ang heaven hindi man pwede nga ipanaog diri. Amo na siya makotan. That's why ang si Kristo na naog agud nga kita may tsansa. Okay, kabay pang aton we will take advantage of the gospel, ang pagpakamatay ni Kristo sa cross. Agud makita kita nga matinumanon sa kasuguan sang Ginoo. Sa hindi pa si Doc Carado, mga kautoran magpangamoy, aton liwat pasalamatan ini aton nga mga sponsors nga wala sila mga kautoran. It would be hard for us to maintain sining aton nga programa ang pagtuon subong. Dr. and Dr. Erwin and Dr. Rhoda Hardinico, Evelyn Tamoni and Elder Herbert Tamoni, Ido and Fimi Don Bandes, John and Goldie Joligi Jr., Dr. Norvin and Ma'am Rosalina Hebieso, Jet and Susan Caro, Iboy and Jessica Malabanan, Juhan and Myla Susana, Pastor Phil and Marlene Peregrino, Alex Pejadero and Ma'am Gina Federo Ilumer, Jimmy Trino and Anely Trino Perdido, Antipaspida Luria Marlubel Hirota Lurin, Ladel Labalan Gascon, Helen Barbasa, Doc Leopold and Ma'am Ivy Hope Balijong. Yes, Pastor. Magapangamuyo kita. Amay nga balaan tagiya sang kaalam nga imo ginpahulam sa amon. Kami amay nagapasalamat sa imo nga ikaw sa gihapon nagahatag sa amon sang mga pagpahinumdum nga sa diin na kami amay kinanglan magalantaw sa kasuguan para amon makita ang refleksyon sang amon nga kagalingon kag amon patyagan ang amon pagpanginanglan sa pagpalapit dira sa imo. Kabay Panginoon nga ikaw padayon nga mag-bless sa inyong programa kay Dr. Tomado sa iyang may panglawas. Padayon nga mag-share sa mga lessons every week kung man sa mga kauturan. Bless tanan ng mga sponsors nga nagapadayon sa pagsuporta sa inyong programa. Ini nga programa padayon nga ma-air pinagay sa kahanginan sa radyo ug sa Facebook ug sa ibang pang social media. Salamat Ginoo sa imong pagsabat sa imong pagkampo sa ngalan ni Hesus. Amen. Amen.